Duha ka mga balay kag isa ka balaligyaan sa siyudad Santa Lisay nasunog. Mas sobra 800,000 pesos na lista nga danyos. Inyang balita nga aton gintutukan. Madamoy nga aso ang nagpuhag sa mga motorista kag residente sa Barangay Zone 7 sa siyudad Santa Lisay. Pasado las 6 kainas ang aga. Sunod sa pila ka mga residente matapos mabatian ang lupok. Hinali na lang ang nag-ibwal kag nagdako ang kalayo. Ikon way matapat sa bumbiro. Purot kami. Sunod sa isa sa mga nasunugan, maswerte nga nakagwa ang iyabana kag duha ka mga kabataan sa nasunog nila nga balay. Sa sagwa ko dayo. Mama, akong banay nagwa diyo. Kapag ano na, nakita ito dayo nasunog ko. Magdalaga niya kami din sagwa. Ukadasig lang gani. Wala gid ang bagang sa bata kung kabaye, amo na sa albarya. Sa inisyal nga investigasyon sa Talisay City Fire Station, nag-umpisa ang kalayo sa balay sa 60 anyos kasi Priscilla Imanse. Wala pa kami ka-establisher sa subong sa ginhalinan. Ang nasunog is 3 ka-establishment, bali duha ka residential, kag isa ka mercantile, partially born sa residensya ni Priscilla Imansini. Dira gid naghalin. Sa pagpangusisa sa BFP, duha ka mga balay ang totally damaged, samtang partially damaged naman ang isa ka balaligyaan. Wala naman sa may napilasan o kung napatay sa insidente. Ginabanta naglabot sa masobra 800,000 pesos ang gibilin nga halit sa sunog. Padayon pa ang investigasyon sa BFP sa gintunaan sa Kalayo. Nagpasalig naman ang barangay sa bulig sa mga apektado nga pamilya. Kagina, nag-coordinate na kami sa city, ang ammonia city, ang DSWD nagdulong na sa mga food packs. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedraso, One Western Visayas.